Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Versace por Femme Oud Oriental. Iyan ni siya ni Versace. Te, pambabayi ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, madalom nga rosas nga may pagkapulbos. Amo na siya konsimutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Te, ano ang iya nga mga nota? For the top, we have rose, saffron, kag freesia na sa sugod pa lang masimutan mo na ang rosas na kamot sa iya. Kag for the mid, we have violet, heliotrope, kag patchouli na ang violet kahatag si iya nga pagkapulbos nga hamot. Tapos may heliotrope nga do almond kag vanilla na siya kung simutan, no? Kag patchouli nga pagkaduta nga hamot. Kag for the base, we have agarwood, leather, sandalwood, kag vanilla. No, ang leather kahatag sing iya pagkapaha nga hamot, tapos ang agarwood kahatag sing iya nga pagkadalom na, no? Kag may vanilla siya nga para maghumok pagid ang hamot na. Te, kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!